Bato nga ginapatihan bulalakaw nga nagtupa sa bulutuan sa Bacolod City. Senyales nga may matabo nga malain sa kalibutan. Hala, mga puso, ano ini? Kamaton, ining aton gintutukan. Malapit na 2 dekada nga nag-aobra sang habak ukon panaming kontra malaing espiritu kag elemento si Rani. Siya mismo may madamo nga panaming sa lawas. Halin sa mga kulintas nga buhat sa mga shell, sangasang kahoy, maginorasyonan nga lana, pating iyarilo, gintapikan sinisang itong nga bato gikan sa mga ating nga mangunguma. Sign naman ni nga ang 666 ari na di sa aton mong tikinanglan ta subong nga hugton ng aton nga pagsalig sa Ginoo pagpangamuyo. Sa pagtupasang itong nga bato nga ginapasuni bulalakaw sa NOHS grounds, nyagin sa publiko sini nga simana ang nakakuha sa atensyon ni Rani. Matuod man nga bulalakaw ukon inding bato sa pananaw sang pareho ni Rani. Sign na ni nga maulan kalayo, damo ni siya sign actually. Kumbaga panumdom na ni sa katawhan nga lapit na lang ang pagkari niya. Ang kolektor sa mga bato nga si Lourdes, nagapati nga may bitbit nga swerte ang ginapatihan bulalakaw sa mga makakapyot sini. Apang nagasimbolo man kuno ini sang mas madalom nga butang. Pang paswerte, wala labot siya. Do pang protection, ginisaya sa amon pagpati. Sa Herbal Store sa Central Market, ginadulong sa mga ating ina produkto gikan sa kabukiran. Sa malawig nga tion, nakakolekta ini sa mga bato nga ginapatihan nahulog halin sa langit ukon makutkot sa madalom nga duta. Ang bato ang natala na itugyan sa bulutuan sa National Museum matapos nga wala mapatod sa Mines and Geosciences Bureau ang elemental components nga yara sa bato. Ang itong nga bato ang nagapabilin sa posisyon sa nakakita ang gwardya. Tuman ang pagpanghalong, bangod madamong interesado nga kolektor kag mga manggaranon. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.